Nagapabilin sa gihapon nga confined sa ospital sa Barotac Nuevo si alias Jessel, ang iloy nga napatyan sa 8 ka bulan nga lapsag nga ginabusong pila ka adlaw matapos ginaligar nga ginpasibangdan nga nagkuha sang kwarta kag ginaligar ginubahan pa sa barangay Palaypay, Anilaw, Iloilo sang Enero 22. Samtang nahamyang naman subong sa ilabalayang lapsag sini. Matandaan nga ginpasibangdan si Jessel sang iya man lang bilas nga ginkilala kay Marvin nga nagkuha sang balor 13,000 pesos nga kabahin sa inugbayad kuntani sa pagpatapas kag pagpakarga sang tubo. Dugang sini ginaligar man nga ginpauba pa sang tag-iya sang kwarta nga si Jelly Buyko, isa ka manunudlo. Enero 26, 4 ka adlaw matapos ang insidente, gindala sa ospital si Jessel bangod sa pagsakit sang iya tiyan. Sa ospital na diskubrihan nga patay na ang lapsang nga iya ginadala. Ginpangin na wala naman sang manunudlo nga si Jelly nga iya ginpuwersa nga ubahan si Jessel. Nagboluntaryo kuno ini para mampamatud-an nga wala niya ginkuha ang kwarta. Ginatunan pa sang pamilya ni Jessel ang pagpasaka sang reklamo sa tiyon nga makagwa na ini sa ospital.